Gusto ko lang po i-acknowledge ang presence ng ating Honorable Vice Mayor Arvin Nonoy L. Losaria, Municipality of Lambunao. Magandang umaga po. And now, we'll proceed with our third speaker. Sabi ko nga po sa kanya, ah, sana magkita tayo. At medyo malayo-malayo pa pala, nagkita na nga tayo. Actually, I was one of the first siguro na nag-interview sa kanya dito sa for the information sa atin dito sa Western Visayas. And also ang aton nga next nga speaker no nang guest man sa aton nga radio program ang Bayanihan sa Kauswagan. Yes, Last month, so if I'm not very mistaken. willingly. Kami ni Carlson were hosting actually Bayanihan sa Kauswagan, a radio program of the RTFL Talk 6 at isa sa mga willing na nagpa-interview po sa amin, itong next speaker po natin. So Carlson, please do the introduction of our third speaker for this activity. Sige no ang masunod natin nga speaker. Ladies and gentlemen, Joy James Saguno Kaamihan. Ah, thank you Gid sa introduction kag thank you man sa aton nga mga local government officials nga nag-prepare Gid sa sining activity. Basin nakibot ka mo nga kabulo ko mag-Ilonggo. I came from Mindanao, ang akon parents are from Zamboanga. But hindi gid makakasa akon nga kabuhi ang part sang Iloilo kay diri gid nag-start ang akon nga paghulag sa CBP and PNBF. So sang 2007, I was just a simple youth na may man sang ambisyon. No, ang akon nga dream that time was to finish my studies kag mag-serve man no sa mga imol naton nga mga pumulo yung Pilipinhon. So amo to nga sang 2007 pagsulod ko sa University of the Philippines dira sa Iloilo City, amo to nga may organization nga nagpakilala sa akon nga sila ko ng organization nga magbulig sa mga estudyante kag magbulig sa mga pamatanon agud nga iduso ang interes kag unsa ang ano ang welfare no sa mga estudyante. So I became a member of the League of Filipino Students kag siguro if I can recall ang pinakaulihi nga paghambal ko diri sa Iloilo as a spokesperson of regional spokesperson of Anak Bayan sa bilog nga isla sang Panay was way back October of 2010 sang napriso ko dira sa Iloilo City sang naggiwat kami sang protest action sulod mismo sa City Council sa Iloilo City. That time we were protesting against coal-fired power plants. Amo to, na-detain ko for 6 hours tapos nakabayad man sang piyansa. After that, naglaylo na ako kagwal ula na ako nagbalik sa Iloilo ay pero nagpadayon gyapon ko nga maghulag dito sa Mindanao. So ang akon nga buot lang nga i-share no sa akon nga part siguro most I will focus more sa mga pamatan-on kay damo ko nakitaan subong nga mga youth gid kay hindi man gid malikawan nga isip as youth no damo kita sang gusto obrahon, damo kita sa mga ambisyon kag gusto kita sang change no sa aton society. Siyempre hindi man gid pwede i-deny ang nagkalain-lain nga mga issues aton nga pumuluyo. Ara ang issues sang kaimulon, issues sang taas nga balayran sa mga eskwelahan, issues sang nubo nga mga sweldo sang mga mamumugon kag damo pa nga mga issue nga gina-exploit sang Communist Party of the Philippines agud ang pumuluyo mag-alsa kag bungkagon no ang duly constituted government sa aton Pilipinas. So ti nga damo nga mga pamatan-on ang naga-intra sa amo sini nga mga kahublagan. Bangod ini sang packaging no sang for example sa Anak Bayan, sa LFS, sila ang naga-project ng mga bosses kuno sang pamatan-on, sila ang naga-project nga naga-defend no sa rights and welfare of the students and the youth kag sang bilog nga pumuluyo. Although nami man pamatian, kay syempre sino man bala ang hindi gusto maprotektahan ng iya kinamatarong. Sino man bala ang hindi gusto maprotektahan ng iyang
um, mga interest sa sini nga syudad naton. Damo na nga damo nga mga pamatan-on ang naga-interagid sa sini nga mga organizations, but there is one thing that they do not know, kung ano gid ang realidad sa likod sini nga mga organizations. Ang pag-intra sa mga organization like Anak Bayan, League of Filipino Students, kung sa mga ara sa Student Council, the National Union of Students of the Philippines, kon NUSP, ang mga writers ng mga youth naton, ang College Editors Guild of the Philippines, and of course, the umbrella party list, the Kabataan Party List. Amo na ginahambal namon, wala kami nag-red tag, kay dira kami halin mo. I've been there. I've been the regional spokesperson of Anakbayan, diri sa Isla Sangpanay. At the same time, sang spokesperson ako sa Anakbayan, membro naman ako sa Communist Party of the Philippines. Ang akon nga task, sang membro ako sa CPP, amo ang pagtukod sa regional chapter sa Anakbayan. So hindi gid na pwede nga ma-deny sa akon mga upod sadto nga ang ini nga mga organizations are really created kag ginpamunuan sang Communist Party of the Philippines. Ginampal naman ni ka Eric ang nag-recruit sa akon sa LFS, si Lian Purkia. Kag the same Lian Purkia ang nag-recruit sa akon sa Kabataang Makabayan. The same Lian Purkia ang nagdulong sa akon sa Igbaras agad magsaka sa Southern Front. Dito sa Igbaras, Miagaw, Tigbawan nga unit sang NPA. The same Lian Purkia ang nagtudlo sa akon sa basic party course para mabalaan ko ang Marxismo, Leninismo mismo nga pagtulunan sa Communist Party of the Philippines. So, hindi lang man, syempre, I don't want to demonize Lian Purkia. Gahambalan ko sa ano ang kamatuuran. Kagdamo, pamandira nga mga ululupod ko before, nga upod ko hindi lang sa legal organizations, kundi upod ko mismo sa Communist Party of the Philippines. And ini nga mga gana-share namon, wala kami naghahambal nga hindi na kita ma-voice out sang aton nga mga issue, nga hindi na kita ma-voice out sang aton nga mga concerns kung halimbawa makita ta nga mga katiwalian kag mga problema sa aton government, kinamatarong gyapon naton, no? Ang mga estudyante may ara gyapon na academic freedom dapat. Ang mga pumuluyo dapat may ara gyapon freedom of expression para mag-express kung ano ang problema sang mga pumuluyo nga gina-experiensyahan naton. But hindi dapat may mangin rason ang mga issues sang pumuluyo. Agod ang pumuluyo awhagon kag irekruton nga mangin mga pula nga mga hangaway sang New People's Army. No? Gina-claim sang Communist Party of the Philippines nga ang NPA kuno ang tuod-tuod kuno nga hangaway sang banwa. Siguro sa mga wala gid idea kung ano ang gakalatabo sulod sang NPA, siguro basin nakapati pa sila. Ako, I've been in the NPA for almost 7 years. So una ko ang mga tuig sulod sa NPA dito sa Davao, nami man ang experience sa first 2 years siguro. Pero sang aran ako sa leadership nga makita ko ang lapad nga hilikoton sang bilog nga organization, dira ko nabalaan nga ang tanan galing nga ginaobra namon puro deception. Tanan ginaobra namon pagpanglingla sang mga tao. Nga for example, mahambal ang NPA nga ang NPA are defenders of women's rights. Ang NPA defenders of the future of the youth. Pero nga pag may ara estudyante nga gusto magsampa sa NPA, nga hindi hambalan nga hindi anay magsampa. Magsulod sa NPA. No? Nga hindi hambalan nga tapuson na yung eskwela. Kaya gani ang Communist Party of the Philippines kag NPA, mas manamian sila pagdamo mga estudyante nga maguluntat silang pag-eskwela. Like me, ako wala po katapos sa kolehiyo. Kaya nga kaya gini-recruit na ko to the NPA bisan wala po ka-graduate college. Kagdamo pa ako nakita nga mga recruit namon before, ang iban senior high school, ang iban first year college, nga if the Communist Party of the Philippines is really the defenders of the future of the youth, they dapat ila nga i-encourage ang pamatan-on nga tapuson nila eskwela agud mas maging productive sa ating society. Number 1. Number 2, regarding sa claim nila nga defenders of women's rights. Ang akong experience sa sulod, ang issue gid sang kababayenan, ang pinaka turning point ko nga nagwa ako sa NPA. Nga panahon sa martial law 2017,
wala hilikoto ng amon unit, ang ginaubra sang amon mga platoon leaders kag mga commanders magpangaluyag sa mga bag-ong recruit nga mga kababaihan. Bisan mga married sila, may mga asawa sila, gapangaluyag sila sa iba nga babae. Kag ang problema pa sini, of course sa NPA may mga justice system man, may mga trial man, may mga disciplinary action kag mga punishment man. Pero ang problema sini, pag ara sa leadership, you can be saved. Pwede ka nga wala punishment, pwede nga hindi mabalance ang iban, pwede ka lang i-deploy sa piyak nga unit, agad hindi mabalance ng mga masa, hindi mabalance ang iban nga mga kaupod nga may kakalatapo, gali nga amuna ang mga commanders. Pero pag elemento ang makabiolate sang policy on women's rights, tanan makabalo, kag diha-diha dayon, mayara dayon punishment. So very selective. Kumbaga kung wala ka sa taas na posisyon, you are subject ka gid permi sa bugat nga mga punishment, but if you are privileged enough nga ara ka sa taas nga posisyon, so regardless of what violations you committed bangod taas mo posisyon, pwede ina iya ma-save sa organization. So amoy na ang mga experience ko sa sulod nga amo nang ginahambal namon during Senate hearing, may ara pa gani isa ka experience kag share ko sa first Senate hearing. It's very gross kag inhumane, hindi ko na pag-i-detail. Tanan man siguro nakabati isang first Senate hearing ang ginambal ko regarding sa isa ka encounter somewhere in Davao de Oro. So amo na ang mga reasons nga hindi lang na ubra-ubra nga istorya, damo nga mga FRs nga upod ko before sa Front 20 kag sa SMR sa Davao ang makahambal gid nga amo ni ang tuod-tuod nga kalatabo sulod sa NPA. Kag gusto na ang pagpamutig, gusto na ang pagpanglingla sa mga pumuluyo nga ang NPA, defenders ng mga imol. Nga mga NPA mo kunang tuod-tuod nga hangaway sang banwa, kay hindi. Nga ang NPA sa taas nga panahon, damo sila ginatakpan, kag wala ginahambal nga ano ang tuod-tuod nga kalatabo sulod sa organization. Kag amo na ang challenge ko subong sa mga youth, sa mga pamatan-on nga ara di subong, kag sa mga galantaw sa ga-attend man sa atong Zoom meeting nga hindi ang pagiging anak bayan, hindi ang pagiging membro ng Kabataan Party List, kag hindi ang pagiging membro ng NPA ang maging proof agod bahambal nga kita mga makabayan kag mga patriotic. Damo pamaagi ang mga pamatan-on agod ma-express nato ng aton concern sa aton nga sa atong banwa kag sa aton nga pungsod. So damo nga mga organizations like Sambayanan, I believe may era Sambayanan Youth, tama ba? Sambayanan LGBT. Hinay, Sambayanan LGBT. So damo kita sang mga porma kag mga pamaagi agod ma-express nato ng aton mga problema sa aton nga ekonomiya, problema sa aton pumuluyo nga hindi kinanglan nga ma-engage kita sa terrorism kag violence. So that's very inspiring ang gin-share kagina ni Second Lieutenant Ronnie Liang nga ang pagsulod sa Army Reserve Command, pagsulod sa Philippine Army, sa Armed Forces of the Philippines is just one way as well nga mapakita sang mga youth kag sang tanan nga pamatan-on ang aton pagmahal sa atong bandwa, pagmahal naton sa atong pungsod, kag of course pagmahal naton sa atong pamilya. Kag ang mga pamatan-on may mga estudyante pa din. Sino estudyante? Damo. Ini kong maguntat ha. Kinanglan. Be, taas ka mo't liwat. Tapuso nyo yung eskwela ha. Promise. Hindi ka mo mag-NPA. Sure. Very good. So amo na ang challenge ta subong nga untat tunas ang CBP, NPA, NDF ang iyang pagpamutig kag pagpanglingla especially sa mga pamatan-on nga ila gina-recruit sulod sa CBP, NPA, NDF. Very nice ang atong tema subong ululupod ang bilog nga pungsod para sa kalinungan kag kinamatarong sang pumuluyo. So kung tani ang ini nga adlaw very inspiring kay sa bilog nga Pilipinas, only Sambayanan Panay was able to launch this activity. So this is a breakthrough sa Sambayanan as an organization. Kag ini nga activity mangin inspiration man sa iban nga mga formations ng Sambayanan sa North Luzon, South Luzon, and also in Mindanao. Agud nga mapakita gid sang Sambayanan Panay ang tuod-tuod nga convergence sa tanan nga stakeholders sa atong society. Ara ang mga manghuma, mamumugon,
ang aton nga mga pamatanon, ang aton women, ang aton indigenous people, and of course, our government officials, our armed forces of the Philippines, and our private stakeholders. Tanan kita naga-unite kita sa mga adlaw, hindi para hindi para mag-cause no sang violence kag terrorism, kundi ga-unite kita subong agod ba masulong naton ang tuod nga change sa atong society kag tuod nga kalinungan agod nga maprotektahan ang kinamatarong sa matag pumuluyo, especially sa atong pamatanon. So sa liwat, damo gid nga salamat sa inyong tanan kag mayong aga. Maraming salamat, Kaamihan. Pag talagang si Kaamihan, bumabagyo talaga ang mensahe at lessons, no? So ano daw ang sabi? Pag tatapos ng pag-aaral, sure? Sure. Sure. Sambayanan. Thank you. Ngayon naman, bago natin introduce ang next speaker, I would like to acknowledge first the Mayor Francis Ansing Amboy, Mayor of Maat.